Mga kapuso, ginabanta na pulo katonelada sang basura ang natipon sa paglunsar sang Saturday Cleanup Drive sa Iloilo City nga giniwa sa Barangay San Juan Molo sang Hulyo 12. Agud masiguro nga mapadayon ang inisyatibo tag sa Kasabado, magadeploy ang LGU sa monitoring teams kada distrito. Plano sang LGU nga magbakal sang dugang nga trash bins sa mga kabarangayan bangod nakitaan nga kulang ini sa gihapon. Mas pasangkaron man sang LGU ang information kag education campaign sa insakto nga paghaboy sang basura. Kabahin ini sa inisyatibo sa pagpakigbato sa balatian nga dengue kag iban pa nga masakit nga dala sa mahigko nga palibot. Siguro may mga lang kita major collection points where the city could provide some